taga-pamuno, no? Ang way untat nga libot niya si Dr. Placida Liman to give us some advice sa aton sini nga magka-aksyon kag mga farmers dira kag livestock nga mga nagasagod no bangod sang pamahog sang El Nino phenomenon. Doc, how are you? Good afternoon. Good afternoon, Action Art. Nagapamati sa imong programa. Salamat gid Doc for the time, no. Nagtawag ko sa imo kay kaina sa aga ang topiko ko man sa program parte bala sa tigilinit na El Nino phenomenon ti kawayan to nag-report niya kung partis pananom sa palay. Now, kabalog kita nga as we go kag samtang nagilapit pagid ang mainit nga temperatura ginakabalak-an Abril kag Mayo. Dok, anong advisory mo sa mga livestock naton nga mga sumalagod sa probinsya sa Negros Occidental? Action Art, ang epekto sa kasapatan sang El Nino o kung mataas na init, siyempre, amon nga tawag naton nga heat stroke, pagluya o kung pagkamatay tungod sang tuma na sa init ng panahon. Mhm. Pagkadula sang tubig sa lawas sa mga sapat o ma-dehydrate sila. O ang ginatawag natin dehydration. Okay. Pagpakita sa kapintas kay tungod mainit, temperamental ang aton kasapatan. Mhm. Maluya kag wala gana magkaon. Mhm. Kag kung butakal ang iya semilya hindi maayo ang kalidad. Mhm. Kag siyempre maganiwang ang mga tinday upon ang mga manok dira stunted ang growth. Okay. So action art ang Mhm. dapat obrahon sa aton nga mamunguma Mhm. or sa aton nga animal raiser, dapat maghatag sila ng suplemento or vitamin C Mhm. o kung electrolyte na ibutang nila sa tubig. Kung Okay. hindi na siya available, pwede man kalamay or sugar para makahatag energy. Okay. Mhm. O kag sundon ang regular na pagbakuna Mhm. sang sapat. Halimbawa, haratay sa manok, Mhm. hagkulira sa baboy, kag himosep sa mga karbaw, baka. Mhm. Mhm. I see. Pero ang province doc, may ara magkita sila nga budget abi o kung possibly pagi sining mga pwede ihatag nga supplement sa mga kasapatan nga ipang distribute. Actually, may ara na kita nga regular nga Okay. program, no? So, sa ato natandaan, sa nagligad na bulan, January 30, Mhm. initially, ang aton nga pinalangga nga gobernador, naghatag na bulong sa kada LGU, no? Okay. Paagi sa ila municipal agriculturist, kag Mhm. city veterinarian. Mhm. Bali, og nung ina, sang probinsya sa ila LGU. Mhm. Now, ang mga ginpanghatag sa nga bulong, amo ang mga dewormer, vitamins, Mhm. para nga kung magpalapit ang research sa ila, maihatag sila sa amo na siya ang ginagamit naton kung magkandak kita veterinary medical mission. I see. So, importante din nga may idea. No? Kay may ara kita mga backyard nga mga racers nga ti. Kung kaisa why sila ihibalo, pagi diri sa Action Radio Bacolod, mapalabot na silang information. Di man malabot sa mga local veterinary nga inspector sa mga banwa kag syudad. So at least may idea sila subong kanunong himuon nila in preparation sa impact gid basi kung magtaas pagid ang kainiton sang temperatura dok. Yes, kag Mhm. ang dugang ko pagidra nga advice, Yes. Mhm. ipatuman gid nila ang pagtinlo, no? Sa ilang housing balasang ila kasapatan, no? Mhm. Dapat malikawan ang ammonia, no? Kay Okay. bala nimo ang ammonia ni kung hindi malimpyo ang ang housing sang aton kasapatan, taas ang ammonia, Mhm. makahatag man ni balatian sa kasapatan. So Mhm. dapat ilagid limpyuhan, no?
So, ang gina-advise namon, dry cleaning. Kaya siyempre, maiwat ang tubig, no? So, taglikawan din nila ang mga aktibidad nga Mhm. nagahatag dugang balakakapoy o kung stress pakisapatan. Okay. Kung kinahanglanon, himuon nga sa mabugnaw nga temperatura tangay sang aga o kung hapon. Ang butusin ganon, Mhm. kung ginapaubra nila ilang nga karabaw or ini nga animals dira, dapat sa mabugnaw nga tempo. Hindi Mm. pwede nga nagatagiti ang init, dira man nila ipaubra, no? Correct, correct. Kag Mhm. siguraduhon gid nga mahandong kag nakakaigo nga ventilasyon Mhm. para nga hindi magka-heat stroke ang sapat. Yes. Correct na siya. Nung alangan nga marado kapay imong kung tag-iti ang init, delikado na yung heat stroke gidya. By the way, Doc, isingit ko lang ni i-take advantage, ari ka naman lang. Kumusta sumong ang Sentineling program kag repopulation ta sa mga grazers naka-amat-amat na kita? Actually, sa ginhambal ko, last year, nakasugod na kita ya sang Mm, pre-centennialing. Ang okay. butsing sa nun sina, ang matutiling ko nga, ginapreparar naton ang aton nga mga tangkal o kung ang aton nga mga tents, no, para Mhm. sa centennialing. So ang iban, last quarter of 2023, nag-amat-amat na ang mga iban nga racer. Then Mhm. this year, first quarter, ang iba nag-start naman na centennialing, no? Mhm. Kag nakita namon nga wala reported nga mortality. Very good. Oo, Mhm. kay daw gin-perform gidya sang research ang aton gina-recommend sa ila. Mhm. Now, depende na sa assessment, sa evaluation sang mga technician sa banwa, kag Mhm. sang aton nga mga personnel sa field, kung pwede na ang isa ka research nga mag-restocking. Ang Mm, butingon okay. sina, pwede nakadugang sang baboy sa Mhm. ilang tangkal. Kaya ginaalaw naton sa centennialing, isa lang ka baboy sa kada tangkal. Pag Okay. Mhm. nag-survive dira ang baboy, pwede sila ka-restock. I see, I see. Anyway, I know nga ti medyo madamo mo ng mga obligasyon na nga ginatrabaho mo, Dok, no? Kag thank you gid sa imo tiempo nga gindedicate sa Action Radio Bacolod even after office hour ara kag yapon to accommodate sa aton sini nga tawag. Rest assured nga Action Radio Bacolod will be a partner of your office in terms of information and education campaign sa aton sini hag racers and everybody nga luyagin makahibalo parte sa information gikan sa imo talatapan. Dok Limana, salamat ki sa time ginatag karon nga afternoon. Maayong hapon, kag salamat man sa pag-invite sa akon. Salamat. Good afternoon. Diretso